Ginpaathag sa Iloilo City Budget Officer kung nga kinahanglan pa sang sunod nga magpangutang sang 300 million pesos para sa expansion project sang Iloilo City Community College sa area sang Fort San Pedro, Iloilo City. Sa interview sang Bombo Radio kay Viminal Ukon Kapulso, City Budget Officer, iyagin pahayag nga hindi masarangan sang 4.5 billion pesos nga annual budget sang syudad para sa 2026 ang among kantidad para sa nasabit nga pasilidad. Suno kay Kapulso, hindi man pwede gamiton ang surplus ng syudad nga base sa records ng 2024, iyara sa masobra 577 million pesos bago ng surplus gingamit para sa pondo sang supplemental budget number 1 sang 2025. Dugang padiri ang data naman sang 2025 surplus ang wala pa ma-release ang City Accounting Office. Gindugang man ni Kapulso kung anong proseso sa paggamit ng surplus sa supplemental budget kagining paagi sa pag-identify sa accounting office. Kag kung ma-declare na sa City Budget Office nga source amo nang pag-allocate sa nagakaigo nga proyekto o kung programa. Nagpasalig man si Kapulso nga ang 300 million pesos ang makaigo na sa kung anong ginapananaw nga scope of work sang nasambit nga pasilidad. Well, per ang during sa results ng committee hearing no sa discussion naton, as far as we are concerned, amo na siya ang sulod ang kabuuan nga kanan sa aton nga loan na 300 million. Okay. Definitely wala pa. So, bahulat na kami sa estimate sang city engineers, and probably kung kaya man lang ibutang na namon or incorporate namon sa supplemental budget, because definitely wala na siya na-include sa ano. Usually ang amon balaan mauna anay si plano, si proposal, ang computation sa budgetary requirements before naman ipasulong sa amon budget.